Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Ang mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 56 minutos nakalikas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luwat mayong hapon na naman. Bacolod, Pilipinas, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Inyo pala tuntunan. Lunes, Tubtob, Sabado, Action Reports After Edition. Liwat naman nga magapalagad diri sa Action Radio Bacolod. Nagapangalagad kita Tubtob sa tak na ng alas 6. Yar kita sa bulan sang Hulyo ang July. Kung sa mga ngalampasang tao, pwede nga mismo tawgon July. Mayara man Julius, Julio, o kon Julie. Ang ginatawag nga July. Ika-7 nga bulan sang tuig. Kung tunga-tungaon naton ang tuig 2021, naglampuwas na kita maka-actions tunga. Kay natapos na ang bulan sang Hunyo. Bot sa lingon, ari kita sobras tunga na sa tuig 2021. Unang apit sa una nga hugada sa bulan sang Hulyo. Nagatupa sa Webes nga adlaw, updan kita sa gihapon. Sa nga to sa mga action unit reporters. Kagin updan magita sang maayo nga tiyempo. Mahuluhandong ang aga tubtob subong nga hapon mga kaaksyon. Balasahon naman naton ang mga balita. Mga balita nga nagabaga-baga. Dari sa inyo sa ringa pala tunturan Action Reports After Edition. Hasta sa tak ng alasay sang kasisidmon. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Mga balita ka dapat nato sa ringa pagtutukan. Una kita sa balita lokal. Negros Occidental naglansar sang ginatawag nga digitizing sa Negros Occidental's Health and Emergency Management. Mas ginpasangkad pagid, ginaplastar pagid sa maayo ang mga programa sang gobyerno probinsal sang Negros Occidental pang ikaayong lawas. Mayara sa aktibidad nga ginpatigayon sa Social Hall sang Kapitolyo sa mga hapon. Nagdungan na rin sa ikaduwaman katuig nga pagsukat sa pagpangalagad ni Bong Lacson bilang gobernador sa Negros Occidental. Pila ka mga ginplaster. Una, amo ang 911 emergency hotline. Ikaduwa, amo ang One Hospital System. Ikatatlo, ang NUCHIP, ang Negros Occidental Comprehensive Healthcare nga programa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang pagsaysay ni Governor Bong Lacson, dugay-dugay aton babatian, gani bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang banwas ang Minalbagan, may bagong hepe sang PNP. Ang turnover of command, ginpatigan sa mga hapon. Major Fernando Somblingco Jr. Pagkanto sa kay Captain Elendi Ribosquillo. Nagnubo-nubo ang ranggo sang nagbulos bilang hepe sang Minalbagan na PNP. Okay malani kay banda sa isa ka banwa. Kapitan, Major, amo nang pwede nga magpamudo
sa puwersa sa mga kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang surat sa Bacolod naka-facilitate na sa masobra 16,000 ka mga apur ining authorized person outside the residence. Umpisa nagsugod ang pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo-damo nga mga apur ang ilas din nga natagayon nga mabuligan kag ma-facilitate mga ka-aksyon ang kalabaran nga mga apur ti amo na nagatabok-tabok man lang sa nagalain-lain nga mga lugar. Samtang ara ang ginatuwag nga COVID-19 pandemic. Samtang tatlo ka mga pugante di na subong ang lugar nga ila sinigin panaguan. Ang pagpangita mga kaaksyon. Ang pagpangita sang kapulisan kaga BJMP personnel. Halos way nagauntot. Pero hasta subong wala gid magkadakpan. Ining tatlo ka mga nagapabilin nga at large din sila nanago man. Nga away sila insigida matultulan. Nago sila sa dalumduta. Sumalon sila sa kuiba. O kung base ara lang yas kilid-kilid. Kasi nagpakuno-kuno bla, naglain sa ilas sa nga bayhon. Man ato may mga abilidad to nga sahi sa mga priso. Taas nga pader sang Negros Occidental District Jail. Saka nila gani na utukan nila gani ang mga jail guards kaway sila mamutikan. Kung sa mga otoridad nga nag-ayam sa ila, ang iba ni mga kaaksyon bisan labo sa bato. Nagabatsyag na rin sang kainit kag kaugot. Ang tuman kami na sahi nga balidad sa niya mga persona nga rin. Ang duwa kahapon na corner dito sa banwasang Murcia, isa ang natiruhan kag napatay. Ang isa ginpusasan, isubong ginpaidalo manay sa isolation ho. Ay base ko ng lawas at tubla, base ko may COVID-19. Kada mo nga daan sa mga lugar ang kantuan nila. Ang pamilya sang napatay na pamalo naman na. Huwag madisang basulon kag ang pamilya, kundi ang atong napatay mismo. Kaya una besti, priso ka, lagyo ka. Ang report kapon nga nahana siya na magpalagyo, una natiruhan siya sa mga nag-aayam nga mga otoridad. Ano na bala nalabutan sa operasyon sa atos sa mga kapulisan kaga BGMP? Sige-sige o kung mag-auntar. At kung may puwersa man lang, dapat sige-sigihon. Muna gani nga sa mga tao dari sa Negros Occidental, ilabi na sa lugar dara sa mga Central Negros, ulo aligmat lang ka magyapon da, hindi magatag sang kumpiyansa. May tao ko mamakitaan nga medyo makaduluda, itawag diyon sa mga kapulisan o kon sa barangay para makaduan. Kasi ina ang mga tao muna sila ang tatlo kapadayon pa nga ginapangita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, dumduman niya to atong mga ginpamatay nga ido sa isa ka subdivision diri sa Bacolod ho. Wag ito kilala kag magkaladakpan to ang mga responsable to. Ginapatihan nga nagpanghilo sa mga ido sa isa ka subdivision, siyam ka ido, darahig pa to isa ka kuring. Ang balita sa nasyonal ay dito sa Antique, mo mano. May pulo mo to ka mga ido mga kaaksyon sa Sibalom Antique. Ginapatihan nga ginhiluan nga lusay mga nagkalabatay. Una sa balita, una sa aksyon. Siling ko ba sa Maylo to ang mga tao bla, halin sa Bacolod. Kasi sumaylo sila sa Antique, dito naman sila nang hilo sa ido ho. Mayara sang recorded video mga kaaksyon. Nakapakita sa isa katang iya sa ido. Akong tani nagatingwa siyang maluwas ang kabuhi sa ido niya. Dito sa may barangay Nazareth. Sa banwasang Sibalom, pero wagid. Grabe ko do guro kay isog sang hilo to. Ano nga klase ang mga tao ni man nga ginapanghiluan nila ni kon tukod giba ni man.
Tikinimestigahan na sang grupo nga Center for Living Animals, Rehab and Shelter ang abong nga insidente. Pero ang opisyal sa barangay nagapati sila nga way kunya ginhiluan kundi nakakaon sang nakakaon sang hilo nga para kuntani si ilaga ay nano. Una sa balita, una sa aksyon. Ano damo mo silingon damo ilaga. Ang mga tao to nagbutang sila sang hilo para sa ilaga imbis ilaga ang kumaon ido ang nagkaon. Muna grabe glinoy ning hilo para sa ilaga no makapatay masang ido no. Ang animal rights nga grupo dito sa Antique, anda sila maghatag sang padya nga 10,000 pesos sa sinuman nga magkatudlo kung sinong sa likod sa ding ginapatihan nila nga paghilo sa mga ido mga kaaksyon. Ang ido man's best friend mo. Ako mabuli ko tani sa ido ni. Magluwas sa mga ido nga pinabayaan, ido nga mga layaw. Kaya niya delikado gina nga makagat mga kaaksyon laban-laban na may mga rabis gina. Abay pa nga masulbar niya kag hindi na madawangan. Ining report angod sa pagkabatay sa mga ido nga ginapatihan giniluan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang sabahin sa nga batag sa ginampang sa NBA, na si Chris Paul. Why naging papurma pa ang Los Angeles sa Clippers Tinapos na ang serye maka-aksyon sa 4-2. Ayon padaog nila duwa lang ka beses ang LA Clippers. Nangutos pag-ina si Beverly. Tiniklod niya si Chris Paul. Kinakudako ginangabansi sang ining Phoenix Suns. Ang Phoenix Suns nagbalik sulod sa NBA Finals. Ang last nila nga pagsulod sa NBA Finals 1993 pa. Isip-isip ko na ito, lawig-lawig ba? 28 katuig nga way makasulod sa NBA Finals ang Phoenix Suns. Isubong 2021, balik sila sa NBA Finals. Ang ila siring hulaton para inkwentrohon sa Finals kung sinong madaog naman sa Best of 7 Eastern Conference Finals. Sa tunga sang Milwaukee Bucks kag Atlanta Hawks. Bata sa serye nga daan sang Bucks kag Hawks mo sa 2-2. Ugaling ang isa subong sa ginabantayan sa mga fans sang Bucks maka-aksyon, pati na fans sang Hawks. Kung bala sa Game 5, makahampang si Giannis sa Antetokounmpo. Injured to sa kabay sa third quarter sang nagliga Game 4. Isa to sa rason kung nga ang pinyerdis la sang Atlanta Hawks maka-aksyon. Ako mas maayong mag-enkwentro hanay sa finals. Phoenix Suns kag Atlanta Hawks mo nga man. Kita ko bout po. Kung duwas la. Pero kung Phoenix Suns kag ang kontrahon nila Milwaukee Bucks. Liyamado ang Bucks maka-aksyon kay amot lang ko sinong maka pugong daayhan sa kay Antetokounmpo nga taga Phoenix Suns man. Tupadon mo si Chris Paul kasi si Antetokounmpo, si Chris Paul as na lang sa bagay. Ang lakad ni Chris Paul nga isa, o kung nga duha, isa lang nga kay Antetokounmpo. Amo nang mas maayo tani Atlanta Hawks no, kaga Phoenix Suns no. Ini about gina, pero tiyo way pa mabalaan. Kasi kung maperde mas ang Hawks ang Bucks sa finals, sigurado may game 6 para kay manti tutu ang serye nila maka-aksyon. Wala bintaha sa Phoenix Suns bago may pila kaadlaw sila nga pagpahuway pa antes sila magdratsada sa NBA Finals. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amos tahontang observation na report sa ato sa Ringa Patrol. Ibalonta na sitwasyon sa Bacolod City with Action Jandia. Sa Sunjan,
Payo nga po, please, Kabin. May nga produksyon mo aming hapon sa tutunan ng mga ka-aksyon na medyo mananay ang panahon sa kalibot sang syudad na meron panyempo at pinanay kadlaw nga daw wala gid nagaulan except do kahapon dito sa norte nga bahin sang syudad na nagtulot-arik yung nagulan abi pero karon nga adlaw kung makita naton sinidri way man kaulan namin og tingtal sang init dinhi pero tingo sa kang naton sa pangyapanet samtang kita naglambiong sa pila ka madalanon sa palibot sang syudad. Actually, napaningalibot naton mga around 4 p.m. Nabot kita dito sa barangay 2, barangay 3, nabot kita diri abis sa may barangay Villamonte, libot man silingan, top silingan matriyon, diri sa area sa dumanan kay Felisa. Karon nga po naka-aksyon kung makita naton medyo matro traffic din man sa pila ka madalanon sa palibot sang syudad. Ang mga during update diri kita unahon naton abis sa barangay Mansilingan. Mansilingan Felisa Road Action Margin duman mo tong kontrobersya sa dula matapos nga dalan nga ginakayo sinidri nga area at isubong gamay na naging portion ang wala nila na kompleto ang pagkayo. Do haling kadra sa yon silingan pakadto diri sa may Felisa, diri lang sa may Bangga Toto nga proper. Do na tapos na gidman ang ilang construction pagkayo sang dalanon. O silingon patimaan ko na posibilidad. Kaya naman giningagaw ini kayo, no? Kaya basi pa lang bala mangin issue manini sa ulihi. Pero nakamulig man nini bala, kaya kung natumakitan, diri na nag-traffic sa may atubang sa isa ka simbahan. Malapit diri sa may isa ka subdivision, diri sa may Istom sa Abi. Yes, action man. Pero kung sa pila ka mga areas man, wala man nagakrugas ng traffic ko na, may nagabantay na di Abi, siling ngapon. Previously, ang in charge ni Dre nga naghahatag sa sistema sa Mansilingan Felisa Road in terms of traffic situation, mga traffic enforcers gid. Pero wala kita traffic enforcers ang nagka-standby Dre ang pila na ka mga empleyado o kunabit trabahante sa construction firm nga nagakayo sa dalanon. At least sa gyapon may naghatag sang system o kunabi nga sistema traffic ko diri mismo sa may Mansilingan Felisa para hindi na mag-traffic gid. Kabalo ka ba sa hapon reklamo gid mga tao diri sa una nga perti nga di ko kabugat ang traffic ko. Kay karamo gid sa mga salakyan nga diri nagalabay. Kay problema nila kon kaisa ang mga salakyan nagapinunsok sinidri. Kung ay bala mi nagamando, ilabi lang nga one lane lang nidaan ang naparte ni sir sa naglainan nga ruta. Of course, of one lane from north to south, one lane for south to north nga direksyon mga ka-aksyon. Sa pinagkamahin, dito kinakaina nagalin sa may bahin sang biis sa kinadrive. Sa gyapon, medyo mabulubugat ang sitwasyon sa traffic ng sinadra nga kay kung natulukitaan sa pinagkamanaragway nga ato na pasadra na paglapay natin sining ngapon, diri abi ongoing pagit ang ilang pagkayo sang dalanon. So for now, temporarily, isa ka rin niya lamang sang dalan ang malabyan sa mga motorista nga halin diri sa may north going to south. Pero wala yung problema kung naling ka sa south going to north, no? Eh, may enough gid ang space so kanabi tatlo gid kay nga sandalan ang inadra nga malabyan. So smooth ang traffic situation o kung nandalagan sa traffic ko from south to north direction. Ang north to south direction na gina medyo bubulubugat ang traffic ko sining hapon. Pero sa tumatag permati hindi mo dapat na problema kung nagadali ka mo nagrabay ang traffic lights functioning o kung nagagana man plus may araman dala nga traffic enforcers nga muna nagabando kung traffic ko ang aton nga paghambalan mga ka-aksyon. Doon naman sa may dalan sa Nuan, tapos traffic sa light so moderate ang sitwasyon kung traffic ko ang aton maghambalan. Pero sa gihapon, nagpabilin, advisable sa tumatag para tag sa mga padulungan sa ringapon nga maglaway sa mismo nga lugar kaya matindi man na makatugag sang pagkadira talabis nga pagpanakayon except kung lapit na nakamo sa may Burgos San Juan except sa Burgos San Juan kumo ang diri sa area sa barangay 10 ay pagkalinya sandalan ganoon ang tapukan sa pila sa mga sakadakan kaya abi gina kayo gyapon ang drainage subong mo sige man ang construction so kung kaysa nag-create man ini isang pagbinunsok sa masarakyan kaya hindi dali ka makatabok o makapenetrate ang mga salakyan from south to north direction, dito tayo na mag-action ng nabayan din sa north to south nung sa Burgos San Juan, kay one lane na da siyang pasunod, kaya kung tani lang sa may Bacolod City Water District nga kilid, dra ka maglabay, abi, isa na kalinya, gina-allow, dire kaya kung kayo sa mga e-bike, nga tricycle, nga nagkakawa nga magkalusot naman. And then, kung nalig ka naman din sa may east going to reclamation area, ang ginatag lamang sa mga salakyan, kombinasyon na nagdipasay, privado, tricycle, kaltiban pa. Sa tunang ka-aksyon na kung dra ka mo naglabay,
No, pwede ka madagani ka, ano na lang ka left turn, pwede ka balik sa may area sang Gatoslao, or pwede mo magkakasong diretsyon, na naway problema, andra sa area mismo sa Burgos San Juan, kung straight ka magkakasong sa business, produksyan. Abot na sa may palibot ng plaza publika sa ring hapon, makabig naman din light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagkamalan. Mga kakson, so far mo na ang pinakauling ng sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod Siniman nga po. Along gida sa aton mga tagpramatido, wala man sa paniwala sa pagulan sa ring hapon kay marami ang aton panyampo sa palibot sang syudad. Mga kakson, it's coffee time! Hindi ako na sa Kakson. Pakulod aksyon radyo. Salamat Akson na dyan, las 5:16, ini nga bahin dalaman sa aton sa kalawan. Ngagin hijack, 5 ang nagkalamatay dito sa Benguet. Oh. Ang truck mga ka-aksyon, pagsiling kita hijack, may mga tao na sa sulod nga armado. Sama sabi ginapangtayaan mga pasahero, ginatayaan ang driver, no? Kag ginagamit nila inang salakyan na sa ila sa personal nga purposes, or ang mga pasahero i-hold up, no? Kaya ginabadoan nila ng driver kung diin makanto, diin nga lugar mapadulong. Oh, ang balita mga ka-aksyon, halin sa La Trinidad Police. Gin flash alarm ang taran nga mga estasyon sang pulis matapos nga nabaton nila nga mayara sa truck mga ka-aksyon nga gina-hijack Isuzu aluminum wing van nga truck. Ang personnel sang Highway Patrol Group Cordillera Cagatuba Municipal Police Station ginayon nagpatigayon sang hot pursuit operations batok sa siring mga armado niya mga tawo nga ni na abtan sa mga nagresponder nga mga kapulisan. Kining truck kag ang 5 ka mga armado sa Marcos Highway sa Tuba mga ka-aksyon. Pero hambal sa pulis, nagpalupok ni mga armado niyo sa mga nagresponder nga mga otoridad. Bayluhan ay lupok mga ka-aksyon. Oh, resulta 5 ang nagkanabatay. Ang siling ni Police Regional Office Cordillera Director Brigadier General Ronald Oliver Lee, 2 sa mga napatay mga ka-aksyon nakasuksok sang uniforme sang pulis. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang isa type B uniform, ang isa nakasuksok PNP athletic t-shirt. May ara sang ID nga na-recover maka-aksyon sa ilas sa ring lawas. Pulis gid man nit, may ID, nakasuksok pa uniforme. Ang Pro Cordillera naga-validate pa sa pagkilala sining 2 ka mga nagkalamatay nga sa rasilintara naka-uniforme iya sang pulis. Oh. Dasig man ang pag-responder sang Benguet Police, ang man nga nagresulta sang pagbilawan ay sang luthang mga ka-aksyon. Tikon pulis kibantong 2 sa 5 ka mga nagkalamatay.
Halos kada semana, no? May balita angot sa pulis. Kundi pulis kada niros pa sa police station. May pulis nga kadakpan sa pagkomiter sang krimen. May pulis nga ginreklamo. Pagpungko ni General Eliazar, no naglain imahin sang kapulisan raw. Una sa balita, una sa aksyon. Si Eliazar nga daan may pandam sa pulis. Silang pulis nga mapamatud-an, nagapangirida. Pwede ba makakasa serbisyo? Wow. Damo na. Alas 5:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy Evergreen Herbal Capsule kamo anay ha nagabulig limpyo. Okay, live stream. Gaboritor, si Homa Lomina. Good afternoon. Hambal ni Chong Bilacura. May message ko sa inyo sa nga FB page. Sige, check ta ni Chong ha. Salamat, Chong Bilacura. Lubaton An. Hi Marlon. Ari ko sa Aman Jordan. Alexa Fuentes. Mayong hapon. Listening and watching. Jan Vicente, good afternoon. Pakigreet naman family ko sa Himamaylan City. Barangay Carabalon. Vicente from Jan Vicente, Barangay Hagnay, Hamidan, Capiz. Para si Helka Baltar Galapin. Sa lahat na gatanaw, keep safe to all. Bea Jonathan, Great Lihog, Kumari Vanessa Emeyo, kag Ma'am Jinky Dialagdon, and Sir Noel Amar. Inday Plaza, mayang hapon. Bibing Dagia Bautista. Gamonitor gate kami sa Bargain Square. Okay. Ana Sidoro, good afternoon. Manjo Arnejo. Elizabeth Malakagamala. Okay, more power. Thank you. Christine Menyes Villalobos. Sa Barangay Pandadong DSB, Tamyaw lang, Family Menyes, Torbela, Bayawa, Amit, Bantad, kag Baryoga family. Si Dwayne Buenaflor. Asamar, gamonitor kami dari sa may barangay Panganukoy upon sa family Buenaflor. Si Ima Alcuela Kelstrom. Watching live from Sweden. Stay safe. Emily Gilbao Cabalfin sa Faada family. Okay, Ana Sinero, si amigo ta Alex Torres, good noon mig. Watching live sa programo, tamyaw ko lang kay Mrs. Kwa, kay Maylene Torres, gamonitor, live man sa programo sa Ayala Mall, Capitol. Hambal ni Ana Sinero, condolences sa family Burnaby, Tangge sa Pontevedra. Okay, arama si Milael Oligo. Thank you. Monitor, watching live. Toto Balulot, mayang hapon. Tanya Ramos, approve. Good ma, are safe always. Ana Senoro, Alex Fuentes, thank you. Si Allen Lowe Himutia, watching live from Linawon, Kawayan, more power. Ramasina, no LNJ. Aksumalo mayang hapon. Evan Boyser, Dan Sharing. Liza Montecastro, Arasya. Mercy Flores, watching live sa Hong Kong. Alex Montezar na. Okay. Freddy Porras, mayang hapon, gabonitor sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Greet lang, Vanessa Mayo, Doc Mayo, Rochester, Minnesota. Jinky Dialagdo, nambal ni Alex Montez. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob. Phoenix, Arizona, kag Pamilya Dialagdon, apel sang Padaron DSB. Si Matt
Titans Magaluna. Mayang hapon, Sir Tamyaw ko family Magaluna hinigaran always gamonitor si mo sa Cavite, Bacoor. God bless. Thank you, thank you. Balikan taraman duway. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad. Daw sa nasalinta na kaina maka-aksyon ang gobyerno provincial sa Negros Occidental naglansar sa ginatawag nga digitizing sa Negros Occidental's Health and Emergency Management. No? Social Hall sang Kapitolyo Provincial. No? Gin patigayon, subong nga hapon mga kaksyon. May mga mayors nga nakita, kita ka tambong, kagin plastar nila sa maayo,
pahamtang sa ginatawag nga 911 emergency hotline ato sa nga probinsya. Mayarama sa ginatawag nga One Hospital System. Kagin pasangkad ba mga kaaksyon ang no-chip nga programa ni Negros Occidental Comprehensive Health Program. Si Governor Bong Lacson mayara sang gin palayag, no? But before ni Lacson kaida, may presentation ng ginpatagayon si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ta karon ang tarana. Bati ko lang, ayan ni Governor Bong Lacson. Today, as we launch the digitizing of our health and emergency management, we are taking not just a step, but a stride in handling this crisis in an adept and consummate manner with all the knowledge and resources available, and that includes technology. To everyone who made this day possible, I know that our present situation is asking a lot from us, but you continue to persist because you understand the magnitude of the task at hand. To make sure that lives are saved and the enormity of the distress reduced. With this, my heartfelt appreciation and gratitude. To all the local chief executives and stakeholders present, thank you for your support. Let us make the dissemination of this development widespread. The Negrense need to know that in times of emergency, help is just a call away. Thank you, and may God continue to protect us and bless our efforts to protect the health, well-being, safety, and security of all Negrenses. Avance Negrense. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sunod ko portion lang bes ang palayag naman presentation naman ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ako kay interesado kung isa ka natawag ng 911 mo, di masila kita 911, one call away. No? May arasang pwede na matawagan ang mga Negrosanon sa mga labi na sa mga nagapangayo blasang pag-responder sa mga emerhensya na bagay. Attorney Diaz. We now move forward with another challenge, which is to harmonize all our health services, harmonize our responders with our hospitals and other health facilities. Thus, we came up with the One Hospital Command, wherein you will see that most of our referral system will now be governed by the Hospital Operations Department. We also have developed our 911 Command Center, and this 911 Command Center is now fully operational. We dial 911, and then a call agent will be answering your emergency needs. And so, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, bahin lang amang tuanaya sa presentation kaida ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Tiinit na naman ka-aksyon mayangot sa gihapon sa nagapadayon nga pagpakik-away sa ato sa probinsya kontra sa COVID-19. Ay, antes na kaduan ang report naman halin sa Bacolod City Hall with Action na Dale Salazar. Importante ha, vitamin D sa ato sa dingalawas. Importante gina. Kay nakahibalo bala kamong ang pag-maintenar sang healthy levels sang vitamin D nagabulig sa pagpapag-on sa ato sa dinga immune system. Ang vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga motabikan sa balatian, ilabi na ginakabi sa gihapon makamamatay nga cancer. Basta vitamin D3, life extension vitamin D3, sang life extension Philip.
bisasang ratsada ining COVID-19 nga pandemya. Aksyon Radio City Hall Report. Akson Dale, mayang hapon please kabin. Action Margin, pahayag ni SK Federation President kay Councilor Yasa Joy Villaflor. Siya ay nagapungko bilang chairman sa authorized person outside resident sa Kunapur na wala sang pagbago sa mga guidelines at requirements sa mga production man na nagasunod sa may Bacolod City. Sa Teono, nga din napidalabang siyudad sa General Comedic Quarantine. Din pahayag ni Villaflor na yan, natin siya na action marngan na mayara na sa mga regular apor lang sundaga, nagabalik-malik na sa kada semana para magtrabaho hindi sa mga syudad sa Bacolod. Pero nagkapasalamat si Villaflor, bangod, nag-comply man sa kananyang mga requirements, hindi nga nagabalik-malik sa mga apor. Sinig sa may syudad, nagapabilis ng hapon na zero backlog ang apor ng mga applications na dinapiter sa Salatapan ni City Councilor Villaflor sa datong sa Ginsagwa sa Bacolod Emergency Operations Center. Kumalit sa nagsurang COVID-19 pandemic, nagsaka na o nagdangat na sa 16,060 ka mga pools ang na-facilitate sa LGU Action MAR. Kumaling sa June 2020 to February 2021, may alatang 14,080 ka mga pools ang nagsunod dito sa Bacolod City, samtang 1,980 pools naman pumaling sa March 2021 tugtog June 2021. Aring palihaga ni SK Federation President Councilor Yasa Joy Villaflor. Damo gyapon, especially ang mga gabalik-balik lang bala. Okay. Yan, na kami mga regular apors. Tawag naman yung regular apors. Kaya doon taga Simana, sige-sige na di sila kuwasulod sa Bacolod. Gano man sila gyapon, comply man sila sa atin yung mga requirements. Di wala man problema. Ang tanan namon nga application subong centralized gyapon through SPAS, including ang LSIs, kag ang OFW. Ang system wala naman Wala na. Dasig na subong. Kaya di ang tanan nga, ang goal subong sa mga offices, including LSI kag OFW kag APOR, is zero pending daily. Actually, maaari na pala natin ni Councilor Villaflor. So sa SPAS hapon na, ang approval sa ganang mga application ng APOR, LSI Manocon na OFW. Balita-likan sa Bacolod City Hall at Action dahil sa lugar. Una, sa balitaw na sa action, sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Maiti si alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginapabakod. Ang balik ka report sa patrol sa pagbalikman sa Action Reports Afternoon Edition. Once upon a time ay nanay. Naglabas ang brief ticket. Okay, dari kita sa gabonitor sa ato sa live stream si Eva Jane Besya di BD
Dilitluan family ko sa Porok Gonzaga, Barangay Takuling. Hello family DBD. Miss you all, Hambalya. Eva Jane Abesya DBD. Okay. From Saudi Arabia. Jocelyn Libon Dispoho. Athia Kim Meriaman, good afternoon. Okay. Florencia Villacampa. Good evening, Sir Marlon, watching live. Dari sa may La Union. Hel Kabaltar Galapin, Sir Marlon, nagkadulad-dulang audio mo. Okay, sige, ara na. Okay, thank you. Amon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa nilagang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Oy sa mga masami nagasuprer sang ganatuwag nga high blood
balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please kabin. Action Mark karon nga adlaw nagsugod na ang pungsudnon nga selebrasyon sa National Police Community Relations o kung PCR Month ang Philippine National Police Action Mark. Dali sa may syudad sa Bacolod Pergamentinan sa Bacolod City Police Office nagsugod ang ilakay na nga selebrasyon sa isa ka caravan o kung motorcade nga ginpatigayan sa pila ka mga lugar diri mismo sa may syudad sa Bacolod kaupod ang tanan nga mga police stations kag mga advocacy support group ang mga force multiplier pila ka mga civic group action mar nga nagasuporta sa mga aktibidad kag advokasya sa Philippine National Police. Suno kay Police Major Sherlock Cabana ang tagpamuno sa Police Community Relations o kung PCR sa Bacolod City Police Office nga alas 7 kay na sang aga nagsugod sila sa isa ka motorcade diri mismo sa bilog sa syudad sa Bacolod. Last 9 naman sa nagpatigayon sa separado nga oath-taking kag opening sa 26 PCR activity ang Bacolod City Police Office. Kung madumduman, tinalikdan nga semana nagkandak sang oath-taking ceremony dito sa Metro Manila ang Philippine National Police sa ginpangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte at Lindre kay Gabana nagpatigayon sila sang localized na oath-taking ceremony para sa mga miyembro sa mga advocacy support group dari naman sa lokal. Dugang pa rin ni Gabana, actually mga activities kay ini sige-sige na nitugtob sa pinakauling adlaw sa bulan sa Hulyo. May mga friendly activities kangay sa mga seminars, may mga orientations, may mga community engagements, may mga outreach programs in Action Mar nga pati kayo nun, pero pinakatutukan din nila mo yung anti-criminality campaign kag of course anti-insurgency, meron man na baktok sa illegal nga droga kay iban pagid nga mga advokasya nga ginaduso sa karon sa Philippine National Police. Ako din kay Gabana at ang tanan man ng mga police station diri mismo sa syudad sa Bacolod ang nagapakikbahin sa saning aktibidad aksyon na Mar. Yari si Police Major Sherlock Gabana. And then what's up yung loob na Bacolod o kada during ang mga local support groups mga force multipliers na secure sila nag-push ang kanaya sa mga kapulisan ng intervention sa repression sa kampanya ng kontra-illegal na droga terrorismo kaya pagkatapos ng pag-aras na itinatangkap sa public news sa mga advocacy support groups So this is a nationwide activity. Si Police Major Sherlock Gabana, ang chief sa Police Community Relations Division sa Bacolod City Police Office. Bago ginamang, halin kita digtok sa Mars area sa Barangay Felisa, yung check na natin, kay may nagadilak pa dito sa palibot ng mga karatula nga ang nakabutang, nagareklamo sila sa baho, sa basura, nga nagadapya sa mga pumuluyo sa may Barangay Felisa. Sa mga karatula nga nakabutang, ito na pa-skill action mar nga ila diri ginapamatukan liwat nila panawagan ang pagpauntat na sa pagpalabay sa basura kag ang pag-ula sa basura sa Bacolod City Sanitary Landfill Action Mar. Actually hindi lang taga Barangay Felisa ang nagareklamo kay base sa impormasyon na ginpadangat sa mga residente kay na dito sa lugar ang mga punong barangay sang duwa ka iban pa nga mga barangay sang naglain-lain nga banwa kag syudad diri sa area sa Occidental nagpadangat kay ina ako nagpadulong kay ina sa area mismo sa Barangay Felisa kag nagpakiginunaanon sa punong barangay pero gina-confirm pa naton pero naging kaundan sang ila dikto nga ginistoryahan pero according sa mga residente sa lugar ini sa gyapon may kangtanan sa reklamo sinadra kay may karatula action mar nga nakabutang nga nagapakilala
nga sila ang residente sang barangay Blumentritt. Ang barangay Blumentritt, iyan isang banwasang Murcia. Nakabutang kami nga taga-purok katunay ni o barangay Blumentritt Murcia nagapetisyon nga tugas ang mabaho nga basura. Daw na ba isa karato lang nga nabutang sa tubang sang barangay hall sang barangay Felisa. Naman nakabutang basura untaton bangod sang polusyon na may iban pa rin nga karato na kabutang nga kami nga pumulo sa barangay Felisa nagahiliog yun nga pauntaton ang ariya sang basura sa amon barangay. Naging pamangkot kita kay na, ang problema kay tisunod sa pila ka mga residente dito, wala gid sa nagapangisog nga magtag reklamo o kung nagkatag sang pagpayag may angot si reaction man. Ginatingwa naton nga makuhaan sang pagpayag ang punong barangay sa barangay Felisa si Kapitan na Ramon Ardin, pero susubong wala pa siya nakatag para makuha sa naton sang official statement may angot si action man. Sa ato tanan mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa Japon ginakabalakan pabakudo ng resistensya magtumara sa madagad na wataran sang Zantong Plus Gold kang Zantong Plus Gold imugikan sa naglain-lain mga herbal action tangay sa Marguso, Ahos, Spirulina kag iban pa. Ganon ni Park ng ka-aksyon magbakal sa Zantong Plus Gold sa mabutika 14.50 pesos ginawang kada kapsula. Sa aton man mga ka-aksyon subong nga hapon, medyo mananay ang panahon, pero hindi kit makalintan sa papauli sa tagsak mapulian, magpanibin, magpanghilamos sa kung magpaligo. Kaya sa gamiton nga hapon, dapat maka-aksyon 100% natural, 100% puro-puro herbal. Ang maring Zantong Plus Herbal Salt, maka-aksyon inyo nyo gid pagkalintan. Gamiton nga hapon, agul madunang milas na kung panektarit sa inyo ya. Zantong Plus Herbal Salt, mabakal sa mga walapit nga malaligyan, sinatagsak ka mga lugar. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Las 5:52, salamat Action John. Grabe yung pag-alborutos ang bulkan na Taalho. Ang FABOX mag-aksyon ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology akong FABOX nagpaidalom sa Taal Volcano sa Alert Level 3 na. No, Alert Level 3 matapos nga may natabo nga eruption mga ka-aksyon. Alas 3:16 ang atak na kay na lamang sang hapon ho. Ang eruption naglawig mga ka-aksyon 3 ka minutos kag 21 segundos. Lawig-lawig ho. Hambal ni FABOX Director Renato Solidom. Alert Level 3 ang botsilingon sila ang bulkan. May ara sila tuwag nga magmatic unrest. Sa lipot nga sugilanon sumigabong ang bulkan, lumupok ining bulkan nga di. Short-lived lang naman hambal ni Solidom, pero hindi dapat ni pagbaliwalaon kay di mabalaan kung base kung may kadwa pa ni nga pag sigabong mga ka-aksyon. Ang FABOX nag-suggest, nagpanugyan sa mga residente malapit dara sa Taal Volcano Island kag High Rest Barangay, ang maning barangay Agoncillo kag Laurel, nga dapat nag-bakwit sila, magbiya sila anay. Bagod man sang tuman ka piligro nga dala sining pagalupok kay nasang hapon sang Volcan Taal kag ang ginatawag nga volcanic tsunami. Bawa ni kadelikado gid. Nagligad nga adlaw ni nagbuga man ni maka-aksyon sang aso ang Volcan Taal ang ginatawag nga smog. Naglabot pagani sa Metro Manila kag sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan. Kaya mo na subong ngurob kag nagapakita naman sa abilidad ining Volcan Taal. Baho. Alas 5:55 na. Action Radio Philippine Standard Time. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Action Reports After Edition magabalik buwas. Ako naman, Action na Marlon Hervoya. Una sa balita,
Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,